Sa Good Vibes, halin sa kinandantang nga yellow nga hotcake nga mabakal sa higad sang karsada, mayara na sang purple nga hotcake ukon ube flavor. Isa ka manugbaligya sang ube hotcake sa Silay, ang sarang makapaubos sang 200 ka mga hotcakes sa isa ka adlaw. May report si Romeo Sobaldo. Hindi makapadamo stock sang ube nga hotcake ang magpartner nga Mary Joy Espelita kag Johnny Tison sa higad sang Silay City Public Plaza. Sa kada may maluto nga hotcake, rekta na inipahiran sang margarine, ipaligid sa kalamay, kag iputos sa plastic. Kadamo abi sang nagahulat, ini ang ila sitwasyon sa kada adlaw, ilabi na kung may klase kag kung weekend. Pati ila 11 anyos nga bata, nagabudig na sa ila sa kadamo sang ilang customer. Sadto anay, yellow kon regular nga hotcakes nga kinaandanta na ang ilang nga ginabaligya, pero sumugod sang intestingan nila luto ang ube hotcakes, wala na sila makabalik pa sa original flavor. Pero meron sa kakaupos. Mas ang sa yellow, mas kabakal siya. Mas ginapakita ang sa yellow, ang ube sa buhok. Pangita. May kapangita. Bisa ko puntat kami ano. Di ka pangita. Ginasama. Wala ka nagkobra yellow sa buhok. Ube na lang tayo. May nako nag-ube. Anag ano, yelo, mag-yelo. Pako madilaw. Ube na lang sa puntanan. Kaya ube kita ginapakita. Kung may klase kag kung weekend, makapaubos sila sang tig 200 kabilog sa isa ka adlaw. 7 pesos ang kada isa, pwede man 3.20. Kalabanan sa mga customer, first timer, na curious, ganit luyag matilawan ang ube nga hotcake. Pero may ka mo kabakal ube nga... Hindi, pabalang may tilo. Testingan, matry man. Ube gay? Ube naman yan. Basta namin ito net. Sa duan ay mayara man sila sa buko pandan kag mayara man sa chocolate flavor. Pero hindi maarapalan ang kadamuon sa nag-order sang ube gani nag-focus na lang sila sa ube. Masami, sa higad sa plaza lang sila sang Silay nagapwesto. Pero kung may pista, nagakadto man sila sa ibang mga banwa kang syudad. Sa ginala nila ang ube hotcake sa Sagay City, nakibot sila nga. Nakapaubo sila sang isa ka sako nga harina sa isa ka adlaw o kon 2,000 ka mga hotcakes. Ano pinakadamo nyo? Ay, pag ulang na nila nakita, man mo. Kabayuli. Alisaga sa mga belo to ano, lablas blue, sana naman. Subay sa kalibo nga pan. Nalamon. Dawa pa, ano na kaya po? Lunes tubtub Domingo, nagapwesto sila sa kilid sang plaza sa Silay. Hadilas 9 sang aga tubtub las 10 ang gabi. Sa hotcake na, kag sa mga fruit juices nagasalig ang ilang palangabuyan. Gani nagapangita man sila sang pamaagi para mapaayo pagid ang ilang produkto para padayon nga balik-balikan sang customer.